Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa inyo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo. Sa tapos sini si Jesus nagtabok sa linaw sang Galilea nga ginatawag man linaw sang Tiberias. Madamo nga mga tawo ang nag-apas sa iya tungod kay nakakita sila sang iya gamhanan nga mga buhat sa pagpangayo sa mga masakiton. Nagtaklad si Jesus kag ang iya mga gintutunan sa isa ka bakulod kag nagpungko siya upod sa ila. Ang piyesta sang Paskwa sang mga Hudiyo malapit na. Nang hulong-hulong si Jesus kag nakita niya ang madamo nga mga tawo nga nagapalapit sa iya, gani nagpamangkot siya kay Felipe, "Diin bala kita makabakal sang kalanon nga makaigo sa pagpakaon sining mga tawo?" Nagpamangkot siya sini sa pagtilaw kay Felipe ang matuod, "Amo nga si Jesus, nakahibalo na ako nanong iya himuon." Si Felipe nagsabat, "Bisan tigjutay lang ang ihatag mo sa tagsa sa ila." Ang tinapay nga nagabili sang duha ka denaryo kulang pa. Karon si Andres nga isa sang iya mga gintutunan kag utod ni Simon Pedro nagsiling kay Jesus, "May bata diri nga lalaki nga may lima ka bilog nga tinapay nga sebada kag duha ka bilog nga isda. Pero ano bala ang pagkaigo sini sa maamong kadamuon sa mga tawo?" Nagsiling si Jesus sa ila, "Papungkuan ninyong mga tawo." Gani nagpungko ang tanan. Mga 5,000 ang mga lalaki nga yadto didto. Ginkuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, kagin panagtag niya ini sa mga tawo nga nagapungko didto. Amo man ang ginhimo niya sa isda, kagang tanan nagkakaon suno sa luyag nila. Sang nabusog na sila tanan, nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan, "Tipunan ninyo ang mga nabilin nga wala sing may mausik." Gani gintipon nilang tanan nga nabilin, kagang sobra sang 5,000 nga tinapay nga sebada nga ginkaon sa mga tawo, nagpuno sang 12 ka mga alat. Sang makita sa mga tawo ining gamhanan nga buhat nga ginhimo ni Jesus, nagsiling sila, "Matuod gid nga siya amo ang propeta nga mag-aabot sa kalibutan." Nahibaluan ni Jesus nga mag-aabot sila, kagpiliton siya nga manginhari nila. Gani nagkadto siya liwat sa bakulod nga isahanon lang. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Mga inigugma kong kauturan ining multiplication of loaves nga narratives. Isa ini sang mga narrative nga nagatudlo sa aton kung paano ginapadalagan ni Jesus ang pag tatap niya sa mga iya panong. Kagamu ini ang modelo sang mga pari sa pagtatap sang parokya, modelo sang mga leaders sa organizations, bisan pa gani modelo sang mga persons in authority sa private sectors, government, modelo sang leadership. Kag may apat diri ako kapamalandong mga considerable characters ni Jesus bilang leader. Una, His knowledge of the people. Ikaduha, His concern for the people. Ikatatlo, His authority over people. Kagikapat, His freedom from the people. His knowledge of the people. Kilala ni Jesus ang iyang mga tao. Ganing isa ka leader dapat magkilala sa iyang mga tao. Tagang statistics, ang survey makasugid-gid, ang mga evaluation, ang mga report, ang mga orientation, ang visit, ang home visits. Pamaagi na makilala sang pari ang iya panong. Hindi makamanage ang pari, hindi makalead kung hindi iya kilala, iya panong. K
tag si Jesus nakakilala sang tagipusoon sang tao. Antes pa sila magbungat sang ilagi na hambal. Tago pa lang gani hambal ya ops balang kung napanumdum mo Simon. Tungod kilala ni Jesus ang tagsa-tagsa katagipusoon. Wala lang si Jesus naguntat sa pagkilala kag sa knowledge, kag sa survey, kag sa statistics, so to say. Ginexpress niya ang iyak knowledge of the people paagi sa iyak care and concern. May mga tao nga kilala nila ila tao, wala sila care. Wala sila concern. Tub-tub lang sa knowledge. Tub-tub lang sa theory. Tub-tub lang sa vision-mission. Tub-tub lang sa decrees. Kag mga norms. Tub-tub lang dira. Kag survey, kakanami sa mga ginhimo ng mga surveys. Pero wala na translate sa care and concern. Wala na implement. Pero si Jesus, ang yan knowledge, gindalaya sa concern. In fact, concern siya. May tinapay ka mo dira, anong balon ninyo? Anong paano nato ni pakauno ng 5,000 katao? Kadamo sa mga seminars and orientation, sa puyap, sa maestra, sa pari, sa madre, sa kunan. Pero ining mga ginagastuhan sing damo, hindi matranslate immediately sa concern, sa care. Pero si Jesus nagdala sina. Pakauna ninyo siya. Next is His authority over people. Ang iya care and concern base sa iya otoridad. Kag ang otoridad to serve. Not to be served, but to serve. To multiply loaves, to feed. Hindi nga siyang pakaunon. Kaya usually ang atong otoridad, siyang ginapakaon. Si Jesus, no. Siyang mapakaon. Siya ang ma-feed. Siyang ma-lead. Munang otoridad, hindi para sa self, para sa iban. Kagamito ng otoridad to help, not to abuse, not to manipulate, not to exploit, not to take advantage, but to help, to serve ang munang otoridad ni Jesus. That's why may otoridad siya. Little boy, dali. Dali di. Hatag sa ako ng imo 5 katinapay. Pangayuan nyo bala ang lunchbox ang gamay nga bata. Mayo ko ni hatag ya sa imo. Pangayuan bala ang iyang pinakanami ng hampanganan. Mayo ko natag ya sa imo. Ako ni niya. Pero kita nyo, matouch ni Jesus ang bata. Makuha iya. Makapangayo siya bulig. So to say. Maka-extract siya sa tao, sang support. Bangun sang i-autoridad. Kaibalan sang tao nga ang i-autoridad is to serve. That's why kung maghambal siya, second collection, nga tubod lang. Kung maghambal siya, buligi anay, tubod lang. Pero ang leader, nga, anuhon niya naman na, ano man, hindi ka kakuha. Imbis nga magkuha ka, makumod ba sila. Pero ang isa ka leader, sa simbahan man o sa diin, bisan sa organisasyon, basta balaan nila nga ginaspend maayong kwarta, pus, tungod may otoridad, moral authority. Sunod, may otoridad siya magplastar. Oh, pungko ka mo diri ha, diri papungkua sila diri, papungkua di. Ang otoridad sa organisasyon, na binyula, nag-organize si Jesus, nag-organize, papungkuan nyo tag 50-50. Siya mismo nag-employ sa organization. To sa simbahan dapat may organization kag ministry. Kay kung la organization mausik ang aton resources. Maabusaran. That's why si Jesus mismo may management skills. 50-50 o 50 diri o inyo ni inyo ina sa bagay nga sang magsulubrang ila tinapay wala ginusikan. Ambal ni Jesus hindi nyo pag-usik kay tipunan nyo. Wala ginabusaran ang resources, ginatipon, ginagamit sa eksakto, well managed, well spent.
well reported. Pila pa? 12 kaalat. Report. Kag si Jesus mismo naga pangayo report. Kay hindi niya gusto mausik ang resources o hindi niya gusto nga magamit sa hindi intended nga purpose. That's why gina-check ang resources sa organisasyon. O, pila ang kwarta nyo, hindi ko napagkuha, on report lang ako. Paano yung ginagamit? Sa ano na naghalin? Kay sino ina? Anong purpose ina? That's why kung isidingon kong inyo resources, hindi ko na yung gusto kwaon. Kundi itadawon, ginagamit nyo bala suno sa inyo purpose. Sa simbahan, iya, of course. Sa ibang organisasyon, ti may kowa. Pero sa simbahan, ginatanaw. Kagkay Jesus ina, kagpart sang iya authority to ensure nga ginagamit ang resources sa exact. Ginakuha, just, ginagamit, effectively. Kag kumay sobra, tipuna. Kay gamito naman natong liwat. 12 pa kaalat, tipuna. Hindi paghaboy, hindi pag-usiki. Kay gamito natong liwat. Can you see Jesus? And then last, freedom from the people. Sa magkabulsog na ang mga tao, gusto nila si Jesus, himuon nga king. Pero si Jesus, sang very popular siya, pwede na siya maging hari during the time. Wala. Maging independent sa gusto sang tao. Kay ang iya nga gusto, hindi gusto sang tao, kundi gusto sang Dios. May tendency kung kay isang mga leaders, nga kung popular na gani, ang tendency and temptation is to please people, not to please God. Pero si Jesus, sang ara sa height sang iya authority and popularity, gusto ka namon manginhari. Pero si Jesus, no. Hindi ang inyo gusto. Ang gusto sang Dios. That's why katahum sining multiplication of loaves. Kung paano ni Jesus gingamit ang iya character. His concern, his knowledge of the people. His concern for the people. His authority over people. But ang autoridad, independent sa democratism. Kundi dependent sa truth kag sa iya mission. Delikado kung leaders elected kay magapamati lang siya nga himuon siya sang tao nga hari kag hindi na siya maglagas sa kamatuuran. Lord Jesus, kabay, mga leader sa simbahan kami gid, kung sino una nga igo sini sang ebanghelyo, pari, amon knowledge of your flock, amon concern for your people, amon use of authority, kagamon independence sa gusto lang sang tao, kundi sa ginapatuman sang simbahan and therefore sang Dios sa amon. Amen.